Ginapabaskog na sa Iloilo City District Jail Male Dormitory sa Ungkaharo, Iloilo City ang security protocols sini matapos gijutayan lang malutsan sang illegal nga droga nga dala sang babayi nga mabisita kuntani sa iya kahagugma nga detained sa amo nga jail facility. Arestado si Vivian Gustilo, 36 anyos, ang barangay Ticod, La Paz matapos nga madakpan sang BJMP personnel nga may dala nga suspected shabu nga nalakip sa dala sini nga uling. Na-recover ang 7 grams ang ginapatihan shabu nga ginabanta nagabalor sang 47,000 pesos. Ang ginapayag nobyo nga bisitaho ni Gustilo ang nahibaluan man nga napreso bangod sa illegal nga droga. Depensa naman ni Gustilo birthday sa iya nobyo rason nga mabisita ini. Ipayag man sini nga may nagpadala lang sa iya sang plastic bag nga may unod nga pansit, manok kag uling nga inughatag sa iya nobyo apang hindi niya kilala ang nagbilin sini. May madakpan man o wala, so ginayang thoroughly search ang tanan nga mga belongings na ginadala pa sa doon.